Aribran tayo mga puso padayon ang paghulag sang magma sa idalum sang Mount Kanlaon base naman sa monitoring sa PHIVOLCS. Lain-ining aktibidad ko ni paanggid sa paghulag nga naobserbar antes na tabo ang phreatic eruption sa tinalikdan niya Hunyo 3. Suno pa sa PHIVOLCS, bangod may paghulag na sang magma, magmatic eruption ang ginabantayan ukod ang paglupok sang bulkan nga may ginabugan na nga lava. Sa subuong ginatun-an pang iban nga senyales sang posible liwat nga paglupok sang bulkan Kanlaon. Sa datos, tuig 2022 pa, sa ulihi nga naobserbaran ang pagdamo sang numero sang ground deformation sang Mount Kanlaon. Sa sulod sang 24 oras, may 11 volcanic earthquakes monitor. Nagapabilin sa masobra 2,000 katonelada ang asupre nga ginabuga sang bulkan. May nagulso, kumbaga, nga ang naka-record kita sang magnitude of changes sa nga ground deformation. Sa mga pagbulag sang magma sa dalawang sang bulkan. That can lead to an eruption.